sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam, Lasay 55. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa ton nga linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Noong gabi si Maxon Brian, kaginato nga pinakuling alakat sa panahon Oktubre 30 tuig 2021. Shareline o kuntilan siyang frontal system ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas, kagalakip naman ang northern part sa Mindanao. Northeast monsoon o kunamihan ang nag-apekto man sa pilamang kabayan sa Luzon. Ang may Maropa, Bicol Region, sumpa ng pilamang kabayan sa Mindanao kang Western Visayas, maka-experience ni isang kasarangan tubtob sa mga gulugalo mo niya kalangitan, kag may mga lapta-lapta man mga pagtupa sa ulan, nga dulot naman sa shareline o kun sa mga localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa kasarang nga panahon kamay tinion niya mangin maglugalo mo na atong kalangitan, kag mga isolated man yung pag-ulan o kung papilat kag pagpanagob labi na sa kapunanon o kung kagabihon, nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa namin na sila nga na nag-impluensya sa kabugusan nga bahin sang probinsya. Kang kanagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balot. Ang adlaw nagatunod alas 5:21 kay nakamagabutlak, alas 5:34 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi sa luwat. Sir Melvs, nawala gid man sa mga disturbance outside Sir Melvs nga mga siplatanta. Yes, Action Bray. Sa subong ginalantaw naton 2 to 3 days wala kita nakita nga mga posibilidad mag-develop ka mga tropical cyclone sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Aha, Sir Melvs, salamat, may gabi. Salamat ka mayong gabi sa luwat. Yes, sir. Sa mga utod ta, dila kita magsalig nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam, Lasay 57 na sa aton sini nga pagpangalagad sa adlaw Sabado. Yari na kita sa Oktubre 30 mga kaaksyon 2021. 56 dias na gid lamang ang nabilin kag Pasko na. Samtang 63 dias na gid lamang ang nabilin kay magasaylo na kita sa panibago nga pagpanghangkat sang aton sini nga kabuhi mga kaaksyon. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Jam, Lasay 58 bukas ng aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton sa aton sining YouTube Plus ang Twitter account mga kaaksyon. Text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line.
On board na, tubtob la sa 9 ang takna sining gabi mga kaaksyon. And sit back and relax lang da. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad sining gabi mga kaaksyon. Sa mga balita, lokal kita anay diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Mao kagabi may ara sang aksidente didto sa banwa sang Hinubaan. Isa ka 16 anyos nga babae patay gid kag 7 diri ang ginabulong subong sa hospital. Action firing line. Halong-halong gid sa aton sini makotoran ha, labi na gid sining plabuton nga pinuliay sang gakalinlain nga mga banwa kag syudad kay long weekend subong starting today, Sunday and Monday. Understand Lunes wala sang trabaho, ang iban Martes balik trabaho na, but ang iban dira man Miyerkules pagid no ti ang tendency dira. Although nga wala bisita hay anay sa patio, I am pretty sure nga magpalauli gining iban kay kung kaysa amo laning ginatawag naton nga daw ka grand reunion no sang magpamilya nga magkilit anay kag magduaw kun tani sa mga pansyon sang mga himata nga nagkalamatay. Action firing line. Sige, halalong gid sa pagbiyahe, no? Lalalong gid sa pagbiyahe mga kaaksyon. Ang iban nga balita lokal didto iya sa syudad sa Escalante, may maning nga balita mga kaaksyon kay inabalang may ara sang farm to market road karon nga gina patigayon umpisa kahapon nga adlaw sang Philippine Army kag alkalde sang syudad. Ini isa-isa ka lugar dira sa barangay o konsyudad sa Escalante mga kaaksyon sa Alimango no timay ini nga balita para sa sila nga barangay para magapos ang pag going out sang ila sini nga mga produkto nga mga utanon, humay, mais kag iban pa. Action firing line. Sige, and diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, may isa ka persona kagabing balita ko, isa ka konsihal sa Moises Padilla ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos. Subong iya nga hapon may nadakpan gid, pero diri sa syudad sa Bacolod, isa man ka persona, isa ka construction worker ang ginserbihan man sang warrant of arrest sa kaso nga pag child abuse, pagpanghimulos man. Action firing line. Ano nga sitwasyon way nagida? Grabe na ti ara subong, hindi galing magpa-interview na mahipos lang ko. Action firing line. Sige, waay sang biyahe ang aton sini nga fast craft mga kaaksyon. Suno pa kay Sir Frank Carbon, kay ti ang Bacolod subong under iya sa alert level number 4. Action firing line. Samtang ang vaccination program sa gobyerno dito sa probinsya nangin madinalagpon suno pa sa provincial administrator matapos ngiti kahapon naka-vaccinate sila sang 77 tanan ka mga kabataan nga nagaedad sang 12 anyos tubto 17. Ini sila may ara sang comorbidities mga kaaksyon. So umpisa subong adlaw nagdugang pagid sang duha ka mga hospital nga ginapatagayunan subong sang vaccination sa mga kabataan. Action firing line. Diri sa Bacolod, may ang ginapropose balang 3 million more no nga budget for 2022. May ara sila sang patigayonon nga special session sa Lunes nga adlaw no sa Lunes nga adlaw. Check taribig karon kun nga Action firing line. ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad balita lokal ginadulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Basi naga problema kamo sa inyo punggod dira mga wrinkles ninyo, ang inyo sining nga baho, ang inyo sining tuhod kag ilok gida katangkugo naga itom mga kaaksyon. Oo, panahon na agod nga madula ina magamit na sang Zanton Plus Herbal Soap. Action Brian Morgan. Action firing line. I-check taman gali karon ang Sineco kay kahapon nga adlaw mga kaaksyon, kahapon nga adlaw may ara sang inquiry no sa Sineco. May connection ini sa tubalang extension nila sang Kipco Salcon nga ginmanduan na sang ERC nga dapat nga hindi ato padayunon kay ti may ara sang violation no karuhan tani klarunan tani kay ining issue sang Sineco nga ini perte manimo kita nga apektado sila diri nga mga mga konsumidor. Action firing line.
ang nagtambong sining virtual nga inquiry kahapon, mga kaksyon, sa parts ang Sineco amo si Father Larida, no? Siya to kuno ang kahapon ang representa sang Sineco. Ibaloon taribig karon kung ano ang resulta gid abi angot sini La City 3 na ang mga balita iya dito sa national sa aton sini nga pagpangalagat ni si COVID-19 today. Nadugangan na naman sang 4,008, no? 4,000 o kon 4,008 ang panibagong nga kaso ni COVID-19 nga nagdulong na sa kabinugan nga 2,783,896 samtang nagapabilin iya nga aktibo ang 47,690 kag ang naka-recover 2,693,162 kag may koneksyon sa gihapon si COVID-19 mga kaksyon subong adlaw nagabot diri sa pungsod Pilipinas ang 973,440 ka doses sang Pfizer mga kaksyon. Kining Pfizer mga kaksyon amo ini ang gamiton sang gobyerno subong sa pagpang-inject ay bakuna sining mga 12 anyos tubtob 17 anyos nga ginumpisahan na actually November 15 dito sa national kag kita kahapon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magluwas sa Pfizer, nag-abot man diri sa aton sa Ninoy Aquino International Airport ang 1,065,600 ka doses mga kaksyon sang AstraZeneca, no? Kag ini iga-distribute man sa mga regions around the Philippines agod madasig-dasig makaksyon ang vaccination program sang gobyerno. So far, suno sa aton sining vaccine czar nga si Carlito Galvez, ara na sa mga 50 million ka mga Pinoy ang bakunado sa sining mga tiniyon. Kag katunga sina ang fully vaccinated na. In fact, gintawag nila nga 32% na ang nabakunahan sa pungsod Pilipinas. Pero ang target naton mga kaksyon nga malabot nato ng herd immunity ara sa 77.1 ka milyon ka mga Pinoy ang dapat mabakunahan. Sige, amat-amat lang, at least nagabinuligay. In fact, si Presidente Rodrigo Duterte excited na nga kung tani mga kaksyon malabot na ini para makabalik-balik na kita sa normal kag tiyambagin ini, no? Sa masunod nga tuig nga eleksyon kung maka-herd immunity na kita, masulosuluhay na ang pagpangampanya sang aton sining nga mga kandidato. Kay subong palandaan ang mga kandidato ta despite sining COVID-19 kag may ara sang mga protocols, pero mga kandidato ta nga naga-aspirar nga magdaog, hindi ka man magdaog kung mapungko kalanda ganang libot kag itya, no? Agod nga makit-an ikaw kag makilala ka sang publiko, labi na gid kung ikaw ang challenger mga kaksyon, ikaw ang nag-enkwentro sa incumbent, dapat guwa-guwa ka gid. Pareho bala kay Attorney John Orola bla, subong pulo plastar na manikiti nagapapili di sa subong gobernador sa Negros Occidental. Enkwentro kay incumbent governor Eugenio Jose Lacson. May nagahambal nga maengkwentro si Lacson. May ara si Attorney John Orola. Si Attorney John Orola, di kon agi lang pangabalan, politika diri sa Bacolod, party negosyo, amo ning kilala sa VMAB la, no? And tourism, mamo gining hampang ya kag mga kung economic man di man masugiran. Galing kay kung isa ka politiko, dapat tanan nga mga kinahanglanon sang gobyerno nga dapat ipalabot mo sa publiko, dapat malaan mo na. Ang ibang daw ay manuntat nga libutaya. Hindi malang sa Attorney John Orola nag-amat-amat na pulo pangilay na tinormal inas politiko nga magpabalo langan papili ka lang karon da ka magtulog sinong buto si human. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi mga kaksyon Aryo kay ang social weather station nagpagwa sang ilang sining net satisfaction rating makaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte nagbagsak iniho sang mga napulo gidya ka porsyento.
Sa bulan sang Hunyo 2022 mga kaaksyon o kung 2021, ara sa 62% satisfaction rating mga kaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte. Pero sa bulan sang Setyembre, ara na lang sa 52% mga kaaksyon. Sunod direk sa Malacanang o kung sunod direk Yapon sa SWS, Social Weather Station, very good man siya gyapon, no? Very good man gyapon, no? Ang ining porsyento 52%. Kay based sa ila sining pag-check kag pagpatigayon sa survey, 67% gid porsyento ang satisfied, no? Satisfied. 11% diri undecided. Di pa sila gyapon ka decide nga manog tapos na ang pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Di pa sila gyapon ka decide kung anong pananawan nila sang performance ng presidente mo nano man nga mga tao man. Ano ni Slaway nagidyaga sa pak kung anong kakahinabo sa gobyerno ta o kon ang ibang driway na lang gidyaga na guro yang magkulo komentar kon pang gobyerno sa Pilipinas ang paghambal ba si takan bla. Pagkatapos 15% dire ang hindi satisfied. Namo niya kay may ara ya sang nagasugid gid lang at hindi kami satisfied. Pero ining magulo undecided ikaw, magulo undecided ka do ka kuano do ka inabala do ka playing safe lagid sa imo. In short, do ay kaya panindugan. Do ay kaya panindugan kun din tumayo didto ka. Tido ka pigaw na nga do ka pigaw na sa nga prinsipyo nga amo sina. Di bla, way man sa may mapatay da sa imo kon maghambal ka nga oa. Hindi, kuya satisfied. Oa, satisfied ako. Nang mga undecided ka pa imo man. Yung amo na yung mga tao do ka mga talawit bla yun. Question and answer malang na da. Q&A malang na nga do ko undecided kapag hindi mo ya. Anyways, entitled man na sila sa ilang sining nga sabat pero somehow abi sabat man kamo sa inang mapuslan tama na. Natawa to bla. May gabila na kay Jobert Fernandez sa Handumanan. Natamyaw ko malang siya. Kumusta ka na da amigo? Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon sa ato nga pagpangalaga dito sa National. Are. Kung kagabi ang balko sa inyo sa Attorney Harry Roque nagpadulong to sa UN, no? Nagpa-US siya rather makaaksyon. Kaya nagtambong siya sa ginatawag iyang isa ka meeting mga kaaksyon or nominations, no? Kay si Roque Makaaksyon, gin-nominate ini siya bilang miyembro sa International Law Commission, no? Ginpatigayon ini sa isa ka private yang place, kalan-an or restaurant dito sa New York City kagabi mga kaaksyon. Sos ginkakibot ni Attorney Harry Roque nga hinali lang mga kaaksyon lumusob ang tuman kadamo nga mga rallyista actionams didto siya ginralihan niya sa New York City. Ang lain pa diri kay ang ini nga mga rallyista hindi ya kay mga Pinoy kundi mga putian gito ya kay mga ituman to. Kumbaga mga foreigner gidyo hindi mga taga-aton. Ang tawag sa sini nga grupo amo ni ang Bayan US. Imagine mo na ha. Di ba ang bayan sa aton Tagalog na yan? Dito Bayan US man tawag sila. Anong ginasinggitan nila kagabi ito? Kay Attorney Harry Roque? Siya puli to. Puli to. Puli to. Amo nang ginasinggitan sang Bayan US mga kaaksyon. Kag dito grabe pila man lang hindi gimantamon isla kayo. Pero ang natabo sinulod ginilang restaurant. Wala kapugong ang mga bodyguards kag mga nagpatigayon dito sining nasambit nga kahiwatan. Nasudlan gid sila sining nasambit nga mga manog rally kag nagsininggitan nga pangita kamo pulis. May ara to sa mga injuries mga kaaksyon. Ang ginasinggitan sining nasambit iya nga mga grupo sang Bayan US amo ang Roque out na Roque out, Roque out. No justice, no peace, stop killings Philippines. Grabe no? Ato isa kadako nga tamparos naman ato sa pungsod Pilipinas nga nagkantulan tong isa sa US Makaaksyon sa New York City kagabi kay na nominated siya gani sining ginatawag nga International Law Commission o kon ILC.
Pero tihambal ni Atty. Harry Roque sa iya sining post sa iya sining Twitter account, ginapakamalaot niya ang hitabo nga nagluntad kahapon o kon kagabi didto sa nasambit nga lugar. Bisan diin lang siya ginaralihan, no? Action firing line. Nantawon taning dason sining kwan abi kasugpon sini kay so far amo pa man lang na ang ginpalayag ni Roque angot sining insidente. Siya may ara pa sang mga nagkalapilasan to nga mga waiter ato waitress, no, sining restaurant nga ini sa natabo nga insidente nga ginrally kagabi didto si Attorney Harry Roque, mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Ang nga bahin sa aton nga pagpalayag sa balita dito sa National, ginadulong naton sa Evergreen. Action Brian Warden. Action firing line. Lasitikin sina sa aton sini nga pagpangalagad sa nahambal ko na kaina mga kaaksyon kahapon may ara sang inquiry. Ang aton sini nga lower house ini may koneksyon sa electricity, mga kaaksyon. Action firing line. Kabalo ka may ara naman sang ginakuno-kuno ka ginaduso nga pagsaka sang balayran sang kuryente sa aton, mga kaaksyon. So kahapon lakip sining nasambit nga inquiry, amo iya ang ginaligar violations nga na komiter allegedly sang Central Negros Electric Cooperative. Action firing line. Kung madumduman ninyo, mga kaaksyon, nga nagtapos na sadtong Mayo, pwede ko magsala, do Mayo 26, ang kontrata sang KEPCO Salcon. Amo ni siya ang naga-supply sa aton sang kuryente, mga kaaksyon, sang Seneco, kag subong pagani sa ibang dira mga Noneco, Noseco, kung ano pa nga mga electric cooperative, no? Sa Negros Occidental kag iban pa. May 26, kung di ko magsala, na discuss na diri, nga nagtapos ng ilang sini nga kontrata. Pagkatapos, nagpatigayon sang bidding ang Seneco sa panibag-o nga kontraktor nga mangin supplier sang kuryente sang Seneco, agod may i-distribute si Seneco sa aton nga mga konsumidor. Action firing line. Sa sini iya nga bidding, mga kaaksyon, ang balor sang KEPCO for 5 pesos and 42 centavos kada kilowatt hour. May nagpropose man, pagintindi ko, KEPCO Salcon mangyapon nga 3 pesos point something, no? So sunod sa report, ang ini nga bidding why natapos-tapos kon anto nga sitwasyon kay gin-extend na lang, no? Kung isipon mo kung mag-bidding ka, di maghambal ka bidding, din pinaka lowest bid dira amo nang imong padagwa nagsunams mo, no? Pero wala sa may nagdaog. Ang ginhimo instead, ang ginhimo sang Seneco, gin-extend nila ang kontrata sang nasambit nga 5 pesos and 42 centavos Action firing line. sa KEPCO Salcon. Now, gin-report ini dito sa DOE kag sa ERC, makaksyon, Department of Energy and sa Energy Regulatory Commission o kon ERC. Ani nga natabo diri sa Seneco sa aton sa siyudad sa Bacolod kag sa nasakupan niya sa Negros Occidental. Action firing line. Kag ang natabo sa inquiry kahapon initially nga ang ERC nagpalayag nga ti may ara sang violation kamo gid nga na komiter. Ti kon isipon tagid why labot nga na may refund na kuno kita nung duman mo to natabo nga amlan incident
sa Negros Oriental nga nakalkalan sa DPWH ang ila sito nga mga cable wire. Pagkaguba sa to ang ginsukot sang Seneco kag si supplier among konsumidor ano mang labot ato iya kay sila man lang to nagubanay nga nagsugo si ERC nga i-refund nyo na ha, ibalik nyo na sa konsumidor kay hindi na dapat sila magbayad kundi may refund na tasubong. We don't know kung nabato nyo ng inyo dang electricity bill dira, electric sa bill nyo da ma-feel nyo, makita nyo dang refund da, i-check nyo ba? Kahapon si ERC allegedly may ara naman sang mandate nga dapat si Seneco iuntaton ang extension kag naka-violate gidya sang kung ano nga mga guidelines dira kon energy ang paghahambalan. Nan, kahapon na nag-atubang siring sambit nga inquiry makaksyon ang representante sang Seneco amo si Father Larida, no? Amo ni siya ang isa sa miyembro sang aton siring mga board of directors dira sa Seneco. Suno sa nabaton tang information alinman sa masaligan nga source nga si Father Larida nag-ako aminado nga nakabaton gid man sila sang tawag sina sang abiso sang ERC nga hindi pagpadayunon si extension pero gin-extend man sa gihapon. Okay, ti kagapon to may mga magambal kay inquiry, may mga interpolation na mo na ti isa sa mga nag-question to kahapon wala sang liwan mga kaksyon amo si abang lingkod representative kag minority leader nga amo si Congressman Stephen Paduano mga kaksyon. Isa na to sa tambong kag nagpamangkot gid iya no nagpamangkot gid kung anong sitwasyon sini. But tonight, ang aton sini nga resource person, ang mapisan gid iyang nagapangapin sa aton nga mga konsumidor, amo si Sir Winnie Sancho mga kaksyon sang gawa kag Power Watch mga kaksyon. Kaya ini nga mga tao, ini nga mga tao kung sila guro ning mga opisyal taguro sa Banwa abe si Sir Winnie Sancho. Do hindi kita ni makakumod sa iya kay anytime kada tawag mo basta mapuslan na nga interview ara gini sa dayon mo. Tiniyo, more than important kini nga tama yang ining nasambit nga isyo ni Seneco. Ari si Power Watch Sir Winnie Sancho, sir, good evening. Yes, Brian, ngayong gabi si Mono kasubungan sa atong mga tagpalamati. Labi na gid ang mga konsumidor sa Seneco. Sir Wen, wala kaya ka-file si OC, no? Why ka ka-file? Why na hindi na lang natin hindi lang ta magwanda kay makabulig nun ta. Bisan way taga sa ginalahugan talaga Sir Wen kay ginaihimplo talang ka sa mga public officials ta nga gahi pa sa bato kon imo tawgan kag mangayo information for the public ano. Ginaihimplo ko lang si Sir Winnie Sancho. Anyways, Sir Wen kahapon may ang aton nga kongreso labi na gid sa Committee on Energy sa Pilipinas. Well, there was a second congressional inquiry on the matter of electric rate increases in the province of Negros and Iloilo relevant sa Amlan incident nga pagkaguba sang submarine cable Iloilo Negros rather Cebu Negros submarine cable sang June 15 and in line with that also with the extension sang 24 megawatt nga gin-reduce sa 20 megawatt sang Seneco nga nadala sa kahapon congressional inquiry, Brian. Pero diri kita magsentro Sir Wen sa update sa tong extension ni Seneco sa Kipco Salcon. Anong update ni Sir Wen? Well, actually, kundi pagwa gina sa una, ginupunuran na namon Iti, nakaibalo kita nga illegal, Kag wala nag-agi sa ginatawag nga process, Kamanti, ang kiling sa ERC, dapat kung may ikaw may contract and then may ikaw power supply agreement, dapat magi ka sa DOE and then mangayo ikaw sa ginatawag nga permisyon
sa Energy Regulatory Commission, which is a regulating body, sila ang matag sa imo sang ego nga presyo, no? O kung ginatawag nila provisional authority. Okay. Ginhambal man sa DOE nga wala sa ginatawag nga automatic extension, no? Sa ang Okay. isa ka kontrata unless na maagigid siya sa ginatawag natong competitive selection process. Aha. So ang natabo ginlumpatan ini sang Sineco, no? Agi sa pag natawag nila itong short-term extension, 1-year extension ang siling nila sang 24 megawatt sa 40 megawatt rather, naging-reduce nila sa 20 megawatt. Kahapon naghambal si Chairman Di Binadera sang ERC na may violation. So, within 15 to 30 days, panahugan sang investigation ang Sineco, no? Uy. Ang muni ang nasabo. Kaya si Rita ang nagsapat kahapon sang question, no? Sang mga labi na gid ang kay Congressman Paduano, no, sang abang lingkod party list Aha. representative. Pero sa akong lang pagtanaw, Brian, kani way na pungko sa padala dita. So kay in the first place is no to the contract, no, ining tipo salkon contract, no, ang signatory si President Judith Yap sang Board of Directors and Attorney Danny Pondibilia nga mo ang acting General Manager. Nevertheless, ilagay nagpungko, naging man siya ginako yan may sulat man ang DOE ang Okay. ERC nga hindi pwede ang automatic extension. Pero ang rason ni Father Larida, ang ila ko nung aprubahan nila gamit nilang time of use rate na mas manubo kuno, no, ikumparar mo sa 5.42. Pila ko no, pila? Ang ambas ang ERC siya, isang pila man ta ang imo presyo o kung ano man ang imong padugi dira nga mabuligan mo ang konsumidor. Utang tabi may good intention ka, pero maagi ka gidya sa ERC. No? Ang regulatory body abi sa mga amo sila nga bagay. Correct, maagi ka gidya. Otherwise, kaya ang imo yung kuan ang imong ang kontrata nyo na ilapon. Kagsiling ni Ma'am Di Benadira record, tanawang sila niya kay Samon pa-compute kasi ang ginahambal nila nga time of use rate kasi mas manubo, no? Kasi may sudla o kung mas mataas rather, mas mataas ang sa ginaaligar nila. Aha. So ang nasubok niya kasi buwan gidya ang kontrata nga 24 megawatt at 20 megawatt na imo siya nga ineligible contract. Hindi pwede, no? Piling sang ERC. Sa amo naman yung kuan nga pagpanindugan vindicated ang amon nga sang una nga pag-upuler, no? Kag nag-advise kami sa Sineco, apilar kami nga Brian, tani wake up call na nimo. Naman klaro ikapatahan sila. Hindi pa nila pag-apuon, correct na lang na nila kag muan sa medios posible. Ang problema galing Sir Wen, daligid lang. Di Yes. bala before kaya mag-increase, mag-decrease or nga situation ang si electric cooperative dapat iagi mo ni tanan anay dito sa DOE kag ERC for approval. Sir Wen, i-correct lang ko kung sala ako. precisely, no, that's correct. May proseso mo, no? Yes. Na may proseso yung nagyan pagkatapos na naka-safety ka na, kadto ka sa DOE, and then kadto ka naman sa ERC. Ang ERC mong pinaka-importante kaya regulating Yes. body siya mo. How Tagaan niya how come Sir Wen nga nakadiretso sila sang to nga extension nga si ERC, may ula ideya o kung may ideya kay kung may ideya si ERC nga nagpadala pa sila abis ang mga hambal sabi nga amo ning gigamit nyo nga nagpadala pa siya abis ang ginatawag naton communication abi nga ti inang nga agin patuman yun ni kiti violation ini. Gin-advise sana siya gani
Brian, ang Seneco, in-advise sana sa DOE na upagi kay Director Marasiga Aha. na wala siyang ginatawag nga automatic extension. Kaya may Supreme Court ruling ina mo Na no? isa pa gid na nga ginsight. Pero for motives only known to them, mamunang hindi ko yung maintindihan, Brian, Mhm. na naginsigit nila, no? Aha. Sa pag-extend nila sang 20 megawatt, wala bala sa katawag naton nga maitit na pagtuon, no? Kung may study, Mhm. kung bala kinanglan naton kay number one, tanigin tanaw nila, Brian, nga ang power requirement from Seneco, nagnubo tungod sa pandemic mo. Mhm. Nagnubo bigya, ikadua, may ginatawag kita nga mga contestable customers. Ini ba ng mga lakpo ng mga kompanya di abi, no? Example lang abi, Aha. San Miguel, SM, o kung ano pa da. Di ini sila, ang ila siya ni gina-consume, Brian, mga butang-tan lang abi, 17 gigawatts, no? Nako na 17 megawatts. Mhm. By December 2021, masaylo sila sa iban nga mga suppliers because of the ARCOA nga ginatawag naton. Aha. May right ni sila kung mataas ang iya rate ng Seneco. So, nagpanaog na 17 megawatt, dugangan sa pag-isang grupo nga nag-ausar sang solar kag sang kuanabi sang power halin sa Seneco, Aha. naglubo na gid. Di nga matugang ka pa. No, amo na tawag nga pa 20 megawatt. Mhm. Kundi ang matabo na may ginatawag kita nga over-contracting Mhm. event, no? But ang aton lang nga focus, Brian, sa pining extension nga ginatawag, Mhm. for all intent and purposes, illegal ang hambal sang ARC. Okay. Ano matabo? Ano matabo? Number one, computon. Kung sobra ang ilang sukot, i-refund ang consumers. Aha. Ang pinakamabugat diya nga problema, ang ginatawag nga penalty. Mhm. Di kayo nakasala. Sila mo kundi may administrative sanction, Aha. may penalty. Ang problema, nagpumangkot ang isa ka congressman sa kay Ma'am Di Banadera. Mhm. Ang penalty, i-charge bala sa consumers. Ang sabat ng ERC, hindi pwede. No? I-charge na sa Aha. mga responsible officers. Uy, te. Who are the responsible officers? Ang nag-imo sila nga kuwan nga desisyon, no? Mhm. Nga gin-extend bisan na illegal, amo na sila ang ma-shoulder sa ginatawag nga penalty. Aha. Kaya ang penalty, hindi man lang administrative sanction, may monetary value ni siya mo. Aha. Amo inadaang medyo masakit-sakit na bahin, no? Mhm. Kung Okay. parte yun yung problema. Na-mention dito, Sir Wen, kiti daw May ini nagtapos ang kontrata to, nag-extension kita. Na-mention kita dito kung pila ka bulan ining amo na bin illegal ang ila sining extension. Siguro, kung tanawon ta ang ila kontrata, ginpirmahan nila May 28 mo. Mhm. Mhm. Tidra, Brian, ang sugod May, June, July, September. August. Mhm. Oo, amo na siya Do ang... mga 4 months, mga 4 to 5, Oo. 3 to 4 months abi ano. Balikan ta si Sir Wen abi. Action firing line. Ini nga isyo makaksyon dapat tutukan tiniki nga konsumidor kita mo, no? Gabayad kita sa hindi naton balayran ti do kamudlay man na dibla. Hindi ka mo gani magbayad sang utang kung kaysa sang asawa nyo, kay asawa ng utang ikaw nga bana pabayron. Action firing line. Tapos ang Seneco magpinagusto na lang kita ka pinanukot da nga hindi kita dapat ang liable sila nga mga balayran, Sir Wen. Oo, amo na, no? Ining ARC chairperson, Di Banadera clarified, no? That there is also that there is no automatic renewal of power supply agreement extension. Aha, inaklaro And- na ginaya. So, and she confirmed that ERC has not approved Seneco's power supply agreement extension for its failure to comply with the competitive selection process. Aha. No? Di ba Nadira added that ERC will investigate the said matter and administrative sanctions will be invoked. No? Amo Okay. na ang Oo. kanya ang need of the
of the matter. No, ako Brian, Mhm. nakita mo naman nag-opponer ako sa Sinico since the Aha. start, no? Pero at this point in time, why ko yan nakasilingan nagkapasol gitudo sa Sinico? Mhm. No, ang ginayo lang ng Power Watch na this should be a wake-up call Mhm. sa Sinico na because of this series of incidents Mhm. nga nagapakita nga may inefficiency, no? Mhm. Kag nagpiling ang ERC nga ang penalty hindi mapatong sa mga konsumidor, Mhm. vindication na naya because the consumer should not be made to pay Yes, for yes. the wrongdoings or ano man da nga kapaltahan niya sa mga board of directors, no? Mhm. In general, Mhm. and managers of electric cooperative. Kay Mante, Brian, nakahibalo man kita nga may movement towards privatization mo Mhm. sa mga electric cooperative. Boss, Di ini ginalikawan naton kag hindi kita uyag nga matabo Mhm. tungod nga siyempre kung privatize na di paroman bala sang prime water raw Mhm. hindi na naton mapunggan ang pagtimbuok sa presyo. Mhm. However, sabi kung magpadayon lang ning inefficiency kag ang incompetence ang Sineco, Mhm. ang iban siniya nga mga consumers mambalang mayo kay pa-privatize na kay bisan mahal-mahal at least ang ano ni ang lakan ang business like and Mhm. then may kung magreklamo kita makuanan dayon, no? Mhm. Kita yan nagpapumatok isang privatization. Aha. Pero kung sigiyon sinisang kuan, sigiyon inisang Sinico gyapon nga hindi pagkadlungon, no, Mhm. we have to clean our own backyard. Good line na base kung ang persa sang kuan nga daan Aha. sang privatization. Siyado ka baskog, no? Mhm. Siyado ka dako nga persa. Aha. So kabay pa ano ang natagluntad kahapon nga inquiry kag pag-investigate allegedly or patigayon nga investigation sang ERC sa Sineco mangin patas ang resulta diri, no? Para sa aton sining consumidor Sir Wen, ano? So anong sabat ni Sir ni Father Ernie Larida kahapon nga gin-mention naro sa iya nga nga ginpatuman niya to it's illegal. Anong na sabat niya Sir Wen kay wagi kami kabate. Kaya ang sabat siya nga ang ila kuno gamit time of use kuan rate, no, ng TOUR linya barato. Pero tiwaya gin-articulate kung ano ka barato, no? Kasi ang mas mabarato pa siya sa 3.29. 29. And then sa ako na ibalaan na Brian, i-correct lang ko sa mga experts sa kuan Aha. sa power industry, pero kung magpiling ka nga time of use rate, Mhm. applicable ini iya sa mga government generation power I see. supplier sa gobyerno. Tiway man tagakuha sa gobyerno subong, Private money. puro money private, no? So si saon lang bala, no? Kay kung kaysa mabuhay kita sa ang statement, Mhm. dapat anay aton paminsaron, no? Aha. Ang aton pangkabilugan nga purpose, no? Mhm. Bilang para masanagan ang konsumidor. Dako nga bulig ang congressional inquiry Aha. kag spearhead ni Congressman Kiko Benitez, no? Aha. Tungod sini nga inquiry nakaykayan ang mga dapat tadlungon kag labi na kid Brian ang sa Amlan incident na mga matapos na siya sa mga 2023 pa kuno the earliest maguntok kita yata anong himuon sinasang Sinico karon, no? Because of that incident. Aha. Sige, with that Sir Wen, bulabantayan tani actually naga-try kita nga makalambot sa Sineco. Labi na gid sila ni Father Ernie Larida and some other members dira sang board of director naton dira sa mga director sa Sineco para at least mabalaan naman ang ila sila nga side kung anong pag-entertain nila sa hambal sang ERC nga ti naka-violate kamo sa ginhimo ninyong extension. Sir Wen, salamat may gabi, mabuhay ka sir. Thank you sir. Salamat, good evening. Yes sir. Action firing line. Well said mga kaaksyon na sa Sir Wendy Sancho sang Power Watch. Tiyan mo na ang Sineco hulaton taman ang ilang sining nga sabat regarding sini and please lang mangin responsable kita
sa aton ginahimo labi na gid sa kaangay sini nga may ara sa mga konsumidor nga maapektuhan sining pagbinayranay nga hindi dapat amo ang may ara sang poder nga magbayad. Action firing line. Oo, pero ako nagasalig ko na sa mga miyembro sang mga board of directors na dira kag ang management sang Sineco kay mga abogado ini sila dira tanan, mga professional sila tanan may ihibalo gini sila. Basi may gamay lang liwas nga daw na kuan lang na problema gamay pero siguro himuon tagid siguro ang tanan nga mas maayo nga hindi kita makaproblema for the benefits mga kaksyon sa aton sining konsumidor. Action firing line. Damo sina. Sige, la 7:39 na sa aton sining pagpangalagad. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulogid sa aton sang DT. Action check nato ng patrol sining isa ka balita, isa iya ka construction worker ang nadakpan or ginserbihan sang warrant of arrest nga may kaso sang child abuse. Action firing line. Kag ining mayo nga programa sang gobyerno ho, ilabi na gid sa Philippine Army ining pagkongkreto kag pagsipasemento sang isa iya ka dalan farm to market road action didto sa area sang Alimango, siyudad sang Escalante. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:40. This time check is brought Maayong gabi lang kay Maria Fe Morales Hilairo sa aton sining pagpangalagad, si Cheryl Lynch Arnaiz, Hinida Ordunes, si Kurt Nathaniel De La Torre, nagamonitor man ang pamilya De La Torre sa Sitio Pasita, Barangay Sag-ang, Purok Dulunan. Salamat yun. Hasinda Guba. Ana Sinoro, good evening. Si Lilia Taton Araman, good evening. Gindula mo ng opening prayer song how. Kabalo ka may ara sang ano ma'am. May ara sang copyright bala ma'am how. Gina-block ang amon nga i-block sang YouTube ang amon nga kag Facebook ang amon nga live kon mag-play sita sa talk na. Si Roland Octavio Araman, si Arlen Cabrillo sa evening subray monitor lang ko di always Hacienda Guba Purok Dulunan Central Maaw. Imbong Jocampo, salamat sa Maauman. Melvin Piñafiel, Ricky Soriano, nagamonitor sa Barangay Mandalagan, Georgina Subdivision. Si Tats Dilantar, good evening, sobray nami man naman tani o itulog galing kay mamati ko sa imo action bright. Patamiyo lang ko galing sa mayong gabi sa tanan nga taga Purok Manara, Cadiz City, Tribo Ata, kay Chiefting Riboy Pagunsan family. Dito kami kahapon. Action Bray mo, salamat gid sa pagtamiyaw. Halin kay Junias Dilantar and family kag maayong gabi sa ila bilog, no? Nga taga Spar 13 Barangay Bunga. Salamat. Si Milili Oligo Araman, Jose Mongcal Torilla, Lizel Miranda Sakare, thank you again. Okay, ginatamyaw ni Oligo dira sa may banikip tango biga monitor sila. Juan Salmite Isiha, naga-monitor man sa Gintugdan. Thank you again. Noe Erwin Dicatoria Gonzales, thank you again sa Maaw. Idilaos and Nana Isabel sa Victoria, sa JM Lanes Hirardino, thank you again. Barayo Garay sang Pandanon DSB, tawyaw lang si Jobert Fernandez ko na. Vicente Escobar, thank you again sa Magalion. Si Manjo Arnijo, Priscilia Alera Piaduce, si Nicel Pabol, naga-monitor man dira sa Nina's Roast Chicken Inasal. Si Arquiza Edward, evening sobray tamiyaw ko ng family Arquiza, Palagero, Karumayan, Villarnia, kag sa tanan nga taga Sitio Pitugo, Barangay Gilungan, Kawayan, Negok. Salamat yan.
si Maria Teresa Opilinia, si Felice Benzuela. Action Bright evening. Ang mga undecided na iyan, amo na silang wala panindugan ng mga tao. Unsatisfied. So itsakto man ko may kay duwagin dungagan mo duwa na ta, no? Nga nakamuno sila. Merly Gonzaga, salamat gid sa pag-monitor Solid Action Radio. Nonoy Magsipok, salamat man dira sa Ralphie Pharmacy La Castellana. Rochelle Polhencio Susana sa DSB Pandanon. Si Kilo India Delta, puting ngalan. Evening Subray, batch 99 years. NHS, shout out lang Barangay 13. No, salamat gila. Ang batch ko na mo na 99 years na. 99. Batang 90s. Bia Jonathan, tamyo lang si Star Mayo, kumari niya kag Jinky Dayalagdon. Si Boards Asa, nagamonitor sa Purok BM Barangay Takuling. Isabel Perez, Sir, maing gabi. Sir, ako si Bel, taga La Carlota, Siri, Barangay La Granja. Mangayo ko tari bulig para pakaisa ko siya. Subong ara sa Doctors Hospital sa Bacolod. Naka-ICU sa Sir nga operahan sa iya tinai. Ang findings sa doktor, may ara siya sang ulcerative colitis. Kag may pulip. Sir, wala kami kasarang para sa mga bulong niya kay kinahanglan baklon ginamon para madapat sa iya. Sir, kabay pa kami mabuligan ninyo, madamong din nga salamat. Elda Espanyola Barthelime Araman, Kurt Nathaniel again, okay, nabasa ko na. Asitonyeng ko no kasi Antonio Hawod, natamyaw niya, lulo niya, na? Si Tisay Kabansagan Araman, si Mark K. Uza, Sineco Central Negros Electric Operative Inc. Kapoy na. Melanie Calvans, taga-monitor man. Joby Monares, salamat gid. Si Nayon Lench, Action Bry. Mayang gabi, win gid ya si Sir Win Sancho. Salute to you, sir. Thank you gid, Sir Bry. Buot Sir Win. Yeah, damo kita makuha ng information sa iya. Si Arniel Gonzalez, taga-monitor gid. Milili Uligo, Tamyo lang Vanessa, Star Mayo, Jinky de Lagdon, Miralyn FT, Bagnoel Amar, kag Alex Montesa. Leia Younger Esquivel, God bless man sa Talisay. Beth Villanueva, Carmelo Garingo, Florencia Villacampa sa La Union. Thank you. Mariuga Ray, naga-monitor man. Ligad Subray, nag-agi kadi uda sang Miyerkules parahan takatani kag magpapik galing nahuya ko diri sa Barangay Pandanon. Aba. Do kilala mo gid ako sa lakyan. Di lang magpapik Marvin Bastian. Magandang gabi, sir. Panyapon to, sir. Masalamat. Pwede pa shout out sa tanan ko nga tropa. Kag sa man nakalantaw kag nagapamati si sir watching from Valencia City, Bukidnon, Mindanao, from Alpha Alpha 1 Baste. Salamat, ha? Sakay Sir Barayoga ray pwede gid makapara. Makilala lang din, sir. Kay wagid problema bisan kapihan mo pa ko ausos bisan mga pipa kita, ha? Sige, walang iwanan mga kabest, mga ka-aksyon. Pagbalik ko dugay, i-check tang iba naton nga mga balita. La 7:46. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
Sa sulod na sang 52 ka tuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. Siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagkatapos isa nagtabog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa atong kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsining ka nga Jack Balaan Virador, arat sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati lang, base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:59 na anti sa report with Action Alvin Grava, nagamonitor sa aton subong ang taga Himamaylan, halin sa kay 2505 mga kaksyon. Si Jirel Cadudo Araman, Almira Lima Lazarte, salamat gina na. Si Marvin Amalnya, sir, always ko lantaw live mo. Diri pa ko makakita sang forever ko. Bao, gapangita sang forever niya. Happy birthday lang kuno kay Colonel Ruel. Salamat kenda. Si Tats Dilantar nag-monitor man sa aton sining pagpangalagad subong nga gabi mga kaksyon. Si Tita Idario Sora nakatutok man sini matiniyon. Ginpatutok yaman ko sa iya sudan sini nga panihapon nga sa pagkanamit. Okay. Text na lang ka karon kung bation na siya. May gabilan kay Novi Valencia Subaldo, oy, sining nga hapon gili meron sang insidente nga ginkuot ang isa ka cellphone sa iya sining nga bago, dira sa may dapit ni man sa may downtown, maudig ka mo magsalig di sa downtown sa Bacolod. Kay subong nang ginutok na mo, no? Isa ka Samsung A50s blue green ang duag sini, ara ang original nga box pero flowered kuno siya ang casing niya. Oo, ginkuo sa sulod sa isa ka sapatusan, no, sa downtown area. Pa-help basi may baligyaan bla, no? Sining isa ka A50s blue green nga Samsung mga kaksyon, kinawat ina. Kung pwede lang i-report nyo sa police kung may makabaligya dira sa inyo. O galing kay ginabaligyaan nila ni, ini mga kilala man nila nga naga-negosyo man ka cellphone Amo ni mga tao gidya nga mga way ulaw ni galingon nila nga pangabuhi sila sining kalibutan ang ginakaon nila sa ila sining kaugalingon kag pamilya gikan sa kinawatan. Amo ning nami papason sa mas temprano pa nga panahon kay mga way ginitupa nga mga tao nga ini. Sige. Check naton this time action si Sir Production Alvin Graba sa mga balita sa patrol kay sining nga hapon meron sang inserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga child abuse mga kaksyon kag iban pa nga balita sa aton siring nga patrol. Ang balita na Action Alvin dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa Action Alvin bye may gabi bye.
Yung construction worker matapos nga gina-aresto kay na sa kaso nga 4 counts action na Brian sang rape kag violation sang RA 7610. Ning suspect diri din kilala kay Brian. Ops. Ano pili dos na? Villaruel. Apiho kay ga program ta din, no? Basi masalaan kita, no? Oo. Brian Villaruel, 39 anyos. Actually taga Simon Peter Village to sa action na Brian sa Barangay Mansilingan diri sa siyudad ng Bacolod. Nang sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, upo diri ang anti-kidnapping group diri sa Visayas Field Office kag pahi man of course sa Manhunt Charlie operation sang mga otoridad tigayon tinadakpan din si Brian matapos ginserbi ang warrant of arrest sa kasong Republic Act 7610 o kung mas kilala nga Special Protection Against Abuse and Exploitation. Kaya of course may piyansa ining to 180,000 pesos. Samtang ang kasong rape o kung 4 counts of rape, wala gid na sang piyansa para sa iya. Now, doon ang pag-diri ni Bonilla Action na Brian as a background sa sining suspect. Ang ining suspect actually amo ni siya ang responsable sa paghimulos sa iya sining manak o kun sa daughter ate. Amo gini action Action Alvin, ano? Kay kabalo ka ini nga mga hitabo hindi na ni bag-o sa aton kadamo na gid sa mga stepfather blang involved sa kaangay sini nga kaso. Action Alvin, pilang edad sang manakya sini? Wala man actually gin-mentioner diri action na Brian ni Captain Bonilla. Pero 4 kabes na ginimuslan action na Brian. It happens sang bulan sang Agosto kag bulan man sang Abril last year ini action Brian. Pero sinilang simana nagwa ang warrant of arrest paagi man kay Judge Marites Dumahin sang RTC Branch 51. So, may posible Action Alvin nga ini minor de edad gina biktima nga ini Action Alvin? Correct, Action na Brian. Amo na siya ang ginhambalman ni Police Captain Elmer Bonilla. Nga ang kuan man anong sistema may ideya sa Action Alvin kung paano nahimo ini pagpanghimulos nga ini? So far action na Bray wala man sang si Captain Bonilla, but definitely so sa iya paagi man actually sa sininga joint operation sang ginpatigayon sang anti-kidnapping group kaga sang inasingahanay kabalo ka action Bray subong actually kunti nagligat tong report mo partito bala sa body cam. Yes. Amo ni action na Bray ding gamit Manila ara man sa pag-aresto diri kay Villaruel usar Manila ang body cam para mas mangin patas kag wala gid bala action na Bray sang mangin problema in fact sa iya wala man sang resistant sa iya sininga bahin o kasabahin man abi sang kay Villaruel matapos nga ginaresto sang mga otoridad. Ari action Bray ang pahayag ni Captain Elmer Bonilla. Sa action ng ginusing hapon ng atong kapulisan kung sa Station Number 7 kaya ang ikikikiyan kay kidnapping group sa magpapatuloy sa lugar sa Simon DH sa nag-search mo sa warang kamaris yung target person natin si Brian Villaruel. So, sa sinabi ni parang siya dapat papayungan sa tuwan sa ka-relation sa sa Station Number 7 for power exposition fees. Sir, ano ang background ni Brian Villaruel, sir? Kasi isang kaso na po kami sa Villaruel kung sila naman sa para sa ating investigator sa Sinalvin. So, for accounts na isang pinasakano. So, 13 at isa ka 16 na
Ito yung mga kaso yung binisip sa hindi naman masunod yung pinsabitin sa loob. Kasi warang pinagawa sa warang to pares yung after sila. So, na-serve siya. Na-same time yung sa ating iwaran. Nagkatuning mga pulis natin sa yung service. Yes, sir. So far, sir, wala man sa resistance sa pagkadakop sa iyo, sir. Pati siguro, yung nasusong listan pagka-kompleto sa sikatos ni mga pulisan na ituwan kami pagkaitan yung pinagkain mo. Action na, Brian, kabahin din namang lisang pakayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Kabalok Action Alvin, mangin sirbi ining kuan bala pahanumdom, no? Reminder sa aton sining mga kababay-inhan nga mga single mom abi, no, nga may buko pa nga magpamana liwat pero ti may mga anak na nga mga babayi. Action Alvin, no? Kay matabuan mo kay isang demonyo nga sahi sa mga tao ti kaangay siniyo. Himuslan niya ang anak sa babae. Yan ano mga sitwasyon ni man, Action Alvin? Gani man, moment kung tani nga din bato niya, kagin palangga niya, ang iya sining asawa, although may bata na sa una, itali nga respeto na lang pala ang Action Brian. No? Dapat si Kwan, dapat ang Iloy, kung pangaluyagan ginman sa lalaki, dapat ang balon ba si Kwan ka, anak ko ba si Labtan mo ni, muna blang ang sitwasyon, indra mo na mabalaan mo. Kag ti pili-pili ka mo na sang basi nagasuyo pang tunto niya ini or basi palahubog pirmi paglantaw ya sa manakya asawa ya pero do bisan no guro nga hubog mo Action Alvin o kon ano nga sitwasyon mo guro do hindi gid man guro magtalang pananawan mo sa anak or manak o kon sa asawa mo Action Alvin na no? Correct, dapat the moment kagin palangga mong imo sining partner sa kabuhi tani ang kung anong ara sa iya dapat gin palangga kagin respeto mo. Ang iyan niya kamanyakan na gini kagaguhan na gini sa utok Action Alvin mo amo na gini sa mga tao nga mga amo ni no kung isa no makahambal kita nga ibalik ang penalty nga gurguri o kun penalidad nga bitay Action Alvin mo. Correct, doon itong kay Leo Chagaray. Gusto na. Amo to. Nantawa kay amo to implementar sa itong klaseng alay. Ang iban nga mga rapist na doon mo Leo Chagaray. Oo, ako yan daw pabor ko da. Kung ibalik gin man ang kaangay sini nga penalty diri sa Pilipinas, dapat mangin specific lang niya ang layi nga ini. Natuhoy lang sa amo ni kabugat yang nga mga kaso bla hindi kay manggurguri ok lang tada sa bisan sino na lang nga may kaso no dapat sa guidelines kag pagsulundan kag kung anong sa unod sini ibutang dira nga dapat ang amo ni nga kaso pagpanghimulos illegal nga droga kawatan sa gobyerno amo na be specific bla ko ya pabor ko Action Alvin nga mahadlok gid abi kita kon abing mahadlok gid abi kita kun way manantay himo sang sala. Ang una diri nga nagapugong-pugong ning simbahan. Yang simbahan subong nga ni do hindi mo man maintindihan naman sitwasyon nila. May ga-intra gani sa hanay gani sa mga kwan subong no, mga pare gani no, Action Alvin. Correct Action Brian sa bagay hindi mo man kay pro life ang simbahan Action Brian mo. Di kung pro life di hindi Manila luyag nga may mga kaangay sila nga klaseng lay that is why gid balabagan man sang simbahan but definitely Action Brian on the part ng gobyerno maayo man kay of course para kit paano iyang hindi makahimo sang malain ang iba naton nga mga kauturan kaangay sini nga natabo action na right. Naintindihan ta gid yang sa part sa simbahan nga ti pro life sila gani mo puro inang pagdampig sa kabuhi sang tawo. Pero kung mag-inamo sining nga mga kaso, imagine mo na, kaapat mo yan lubuson, ang minor de edad, anak pa sang imo asawa, di magambal kita nga anak sang imo asawa, do dapat kabigon mo naman ang nga anak man. Ano ba sa utok mo, hindi ko ma-reconcile lang una-una kung may amo pa rin mga demonyo nga sa isang tao sa kalibutan, no? Correct Action, Brian, no? But anyway, basi gusto mo balita sa Pilipinas? Gusto galing kayo na utod ka haw. Why tada yan kontra man sa mga ginahimo sa simbahan against ning mga penalty, mga divorce,
or ano pa nang ibang nga ginaduso karon nga no, pero dapat huna-hunaon tama ni sa kung ano nga mga bagay nga dapat nato ni patuman sa dutan-on iya nga layi action Alvin. Ano tong ibang mga balita action Alvin? O sa Philippine Army Action Brian, actually maayo ini project karon sa mga katapos ang Philippine Army, especially sa nag-criticize bala sa Armed Forces of the Philippines nga como ang kwarta sa nga gobyerno basiko no usaron sa mga politiko o ibang mga matag-as na opisyal sa Philippine Army, that is in relation sa sining balik loob sa pinaka mga kauturan naton kaga of course parte sa LTAC bala action ng BRAI nga project karon sa mga sang gobyerno nasyonal. Actually kagina action ako na rather kahapon action na BRAI ang 303rd Infantry Brigade pagi diri kay Brigadier General Inocencio Pasaporte upo diri kay Escalante City Mayor Milicio Iap Jr. Kaga iban pa nga mga opisyal like DILG ang nagtampunggid no sa sining ground breaking ceremony sa road concreting sa barangay development program dira sa area action na Brian sang barangay Alimango which is kabahin ini sa farm to market road action na Bray dira sa Alimango Lawis barangay road sa siyudad sa Escalante action na Bray. Action Alvin, pasensya, no? Amon posible amon ni siyang LCAC, former before previous gina-interview tani permi si Juan Blanc. Migo tatom lang nga si Police Army Major other nga si Pansito, ano? Amon ni siya no ang mga lugar or barangay nga most affected sining alleged nga miyembro sang NPA amon ning ginapasudlan subong sang mga proyekto kaangay selection Alvin. Amo sina. Correct. Yes sir, sakto gina-action na Bray. Actually ang ini nga mga barangay kunti if you may remember action na Bray sa pinalikdan nga bulan 14 ka mga named barangay sa siyudad sa Escalante ang nadeklarar sa mga katapos ng Philippine Army at sa Armed Forces of the Philippines nga sila tanan NPA free. Butsing ganon ang ilang nga barangay wala na sang presensya sa New People's Army Action na Bray. And paagi diri sa Barangay Development Program, isa sa mga ginapangabay kag ginapangayo of course sa mga grupo sa mga farmers association and at the same time ining pinaka mga opisyal sang barangay na matagaan sa pangabuhian ang mga kauturan naton ang ining mga farmers association sa siyudad sa Escalante kag of course pangabay Manila nga malapot din sa ila ang ining farm to market road kag iban pa nga development para action Bray para sa mga kauturan naton nga mga mangunguma na mas mahapos sa ila nga makatransport sa nga ila sini nga mga karorotol kag ang iban sila nila nga mga ginabaligya from like Alimango pakadto naman sa area action na Brian sa siyudad sa Escalante proper para sa diin dito mismo ang center sa tariff and trade o kung na sa baligya anay sa ila sini nga siyudad and sulod diri kay Lieutenant Ocon Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ini kabahin ini sa proyekto mismo sa gobyerno para sa pumuluyo and at the same time proyekto man sa Philippine Army para sa pumuluyo nga nagasalig action Bray sa mga katapos ang Philippine Army that is why sa iya ginahimo nila ang tanan agud mabatyagan sa pumuluyo ang presensya kaga of course ang pagpalangga, pagrespeto sa mga katapo sa Philippine Army sa pumuluyo. Ari aksyon na Bray ang kabalong action Alvin ang ining proyekto naghalin ini sa pagpangusisa sang Philippine Army nga agod nga madula ining alleged nga timera sang pag-connect sometimes ang mga pumuluyo sa NPA sa mga liblib nga lugar because nga ti allows man ang pag-abot sa mga proyekto. So gin-recommend sang Philippine Army kag iban pa nga mga nagkandak sang nagkandak sang pagpangusisa nga dapat ang gobyerno naton makadto na gid sa ground kag idulong ang proyekto para ang mga tao
no mahambal naton nga may labot na gid sila sa gobyerno, Action Alvin, ano? Correct, Action na, Bryce. Sakto na. Actually, ang pondo gani na gikan ni sa Local Government Support Fund. Ang ining farm to market road 1.7 kilometers Action Bryce worth more or less mga 20 million pesos. Million. Oo, more or less mga 20 million worth sa sining project Action Bryce. Plus, sunod sa iya, taagi mo sa bulig ni Mayor Yap, nga magkabutang pa Action na Bryce ang Taytay, bisan nining steel bridge bala nga ginapinahanglan sa mga pumuluyo para naman mas mahapro sa ila nga madulong kag makatransport. Of course, ang ina sining karuruto ni kay nagliligat Action Bryce suno kay pasaporte nga ang mga pumuluyo nga biyahe pa mo 15 to 20 kilometers matiyog sila para kay bangod nga gatabok pa sa mga sapa bala Action Bryce kag suba. Pero this time sa pagi sa sini nga development project kag development program sa gobyerno ari ng mga bagay nga na-materialize mismo, no? Ari ang pahayag Action Bryce, pamatian ta, pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Amo na ang saying ko nga ang mga support to barangay development program ara isa gyapon sa pagpatunay nga tuod ng mga ginasilig nila, especially sang kamatayan block ang kwarta ay gamiton sang sang mga opisyalis ng armed forces or sa mga LGU naton, so ara gina-implement na. Amo na ni sir ang ginambal man nimo nagligat magluwas sa 20 ka mga traktor ang ginahatag sa mga farm beneficiaries. Upod ba ni gali sir sa development program? Upod din, no? So siling ko 14 to ka barangay. So ang ibang barangay, ang ilagi na-identify is farm to market road. May iba po nga pangbulig sa ila sa pagpangupan nila. So ang ito project nila. Money out sa 20 billion. Itong project sa City Laos, Barangay Limango, worth 17.1 million. So may other pa na mga street light niya and mga ad support sa ilang mga livelihood. So dako ni nga bulig ang farm to market road dito sa Barangay Limango. For information man ni Mayor, nagbuhat sila sa footbridge para mag-connect dito sa other barangays nga makalapit lang ang access nila dito sa Barangay Limango. Ang buling na barangay sila ang obstacle dire is ang Danao River. Pag semento ni, so very accessible. Kasi nagpasalamat itong tumulong yung maabangan ng dugay nilang handog. Silingan itong kapitan, Merlin Patigas, ang siling niya na ang ilang gitpangayo na hatagid man nga muna sa una, bulayan sila kung magawa sila dito sa area. Inaano pa sila ng susubong, medyo wala na. So muna dako sila salamat kag hindi na sila bulayan kuno kag ang ila product tumatali na lang mapagawa nila. Ang footage sir, dako ang mabuli sinis pumuluyo sir, especially mapagawa ang ilat sino mga produkto, no? Oo, ang silik dito sa mga other local official, instead nga maglibot pa sila sa more or less mga 15 to 20 kilometers. Kung na sila mag-agi sa Sitio Lawi sa Barangay Limango, pakatyo sa may sentro ng Escalante, kaya maka-short na travel nila by almost mga 15 kilometers, yung nagalibot na sila eh. So, kung gira na mag-agi later ng majority, so ara makaba-anogit sa mga economic activities nila. Action na Bray, kabahin din naman ni isang pahayag ni ako ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Kabay pa nga makita nilang iban pa nga mga barangay di sa Negros, ha? Damo pa ang mga liblib nga barangay nga pigado gid sa Dalan Action Alvin. Yes, Action na Bray. Actually, ang munang ginahulat mong galing sa mga katapos ng Philippine Army nga magkapadulungan sa ila. But of course, kung ano ang ila handom, di araman suno sa kay pasaporte nga ara ang suporta sa Philippine Army. Ayos. Report sang patrol, ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang mga balita na Action Alvin Graba dulong sa aton sa D3. Sige, ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sa Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuoran. May gabi nag-monitor subong si Sir Caloy Sales mga kaksyon. Nagtambong sila sa kasalo dito sa Kabankalana. Thank you gid sa barangay Biniquil ko. Papauli sila sa Bacolod. Halong lang sa pagbiyahe, nag-monitor man si Jeanette, no? Cassandra Jeanette, halin kay Jo Marie mga kaksyon, lolo niya, no? Nag-monitor man sa itong pagpangalagad lang kay Madam Ma'am Jolie Magalona sa LTO. No? Salamat din mama sa entertain sa atin. Sige, last 8:23 na sa aton sining pagpangalagad makaksyon. Pagbalik naton karon dudugay, may ginaman pagid kita nga dalag ko nga balita para sa inyo dira. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balita. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No?
Kag bapisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko kadamo ko dito at that time no simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA revolution. So kadamo bisa natamo dito no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon?
Mamalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYAZ Action Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas hindi siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYAZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYAZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition.
This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa tanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Ay gabilang sa kay Yvonne Boucher, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad, bilib ako sang patio sang Murcia. Bag-o mo lang na bakal ang bulak, pagtalikod mo ginkawat na wala na mga konsensya. Nadulaan gani mga kandila, nakaladula niya. Aksyonan, tirahon, aksyonan na. Tawagan ta, no? Si Arman Regalado naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad sa Montara Isabela. God bless man da. Inday Plaza. Si Barayoga Ray, thank you gid. Homalomina, thank you gid. Doc J. Lugo, thank you man. Arceli Toreno, gina-greet niya lang dira si Jojo kay Jonathan Toreno. Salamat gid na. Virgil Pinda sa Celine Homes, tamyaw niya si Rasland Bison and his family sa Calatrava kad nagapamati sila subong. Stay healthy, always action bright. Thank you gid and God bless man na. Jubel Caballero kasama naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Ari sa aton nga linya si Sir Tabayo Lingo ang pinuno sa task force sa disiplina diri sa Bacolod. Din-check lang naton kay grabe. Last day subong adlaw sa registration sa aton Senate Commission on Election around the Philippines, pero diri sa Bacolod naka-worst na situation ta kay ang linya kay naara sa shopping center padulong to sa may University of St. Lasal. And I understand mga 500 lang ang ginbaton. Pero kung lang taon ta sa mga videos kay na sang patrol, linibo ya. Tino ka kulol ba? Unblock kon COVID-19 ang paghamalan. We have on the line Sir Tabayo Lingo. Sir, good evening. Imo nga mga tagpalamati, good evening. Aha, sir, nanawag kami sa mga gabi. Check ko lang, kumusta kay na sir sang aga ang inyo sining nga pagbantay dito kay nagakakulbaan kita ba si balamangin super spreader naman tublang linya kay nga portis pagadamo, sir? At so para despite sang kadamuon sang mga nagkadto nga magpa-register sa St. Lasal no na neutralize ta kag na plastar ta sang orderly kabulig ta no ang aton nga kapulisan sa pagpanguna sang aton kernel nga bago nga si Kernel Tamas Manter kag si Kernel Pico. Amo man ang Station 4 nga si Major Guwe kag ang City Legal kag ang Bitaw bilang nag-combined forces ina ang
grupo para nga mapasiguro nga ang health protocol hindi ma-violate, pero hindi gid maibitaran aksyon Ryan kay tungod nga sa kadamuon no ang physical distancing mostly amo gid ang nagaka-violate kay ang tama gid kadamo no labot sa shopping center sa may triangle alin sa gate 1 sa St. Lasal imagine mo no amo na kadamo ang luyag despite sang extension nga 11 days nga nag-start sang October 11 mga almost 20 days ang aton nga kapulisan City Liga kag bitaw kag task force wala untat nga nagapulaw pa hasta magaga para lang ma-plastar ang paglinyahanay kag mapatuman ang protocol. Amo na nagakatabo alin siyang pag-extension October 11 amo na siyang sitwasyon aksyon Ryan wala gid na nagbago laba gid kadaga hasta nga nag-abot sa punto gid ang iban nga wala malabutan 500 lang ang number sang kumilik kag cater kay amo na habal ni attorney kanya nga hasta na 7 o'clock kay may labot pala may mga senior citizen pa na mo kag mga online kag mga health worker nga gina-specialin. Medyo nangakig ang wala sang number nagkadto sila sa tubang sang gate sang nakasulod na ang mga 500 iya ka may mga number ang wala yan number medyo daw nagkolokomosyon sila gamay ang ginatubang sila sang aton nga kapulisan nga siya mo si Major Rue na ginisplikaran nga ang kumilik hindi nakamakasaran hindi na makakiter hasta na nagwa si attorney kanya kag nag-istikar man sa ila nga hindi nagid nila kaya kaya amo na siya no ang mga natabo pag-inas ang last day sang October 30 nga gipahiwat nga registration sa St. Lasal. Kumusta sir? Since that the day nga nag-start tiwat may natikitan ka mo sir abi nga di daw ka salawayon again? So far may naging kapang curfew kita halin sa October 31 kaya nag-implementar man ta curfew tungod niya kung wala tag implementar ang curfew 10 o'clock action Brian may malinya na yan mo may magusto na maglinya imagine nun mo alas 10 ang gabi may malinya na isipa kung pila ka hours nga magsugod ang kumilik 7:30 pagpangatag sa number 8 o'clock almost 9 to 10 hours ang tindog sang tao. Ang worst scenario nga nagkatabo, ulanan pa sila action Brian dira sa St. Lasal kay wala gid iya sang atop nga cover sa mga nagalinya during 4 o'clock sa agahon. Amo kita lang kalagtabo kita yan pati ang kapulisan pati ang tanan-tanan nga persona basa man sa ulan. So imagine mo bala sa kagabihon buwan ikaw sa ulan kalinapta ang mga registrant mo na bala nga wala man makita ina sa kumilik mayo na sa mga yala mall to no kaya sa Robinson kay may atop to yung Robinson di wala problema kag ang SM kung magulan ka pasulod ang worst ang Ayala kag ang Lasal that's why yan advice tanong nga next time na ang mga tagsubong sinabla nga hiliwaton na panahon man sang aton nga mga government agencies ka mabutang man bala sa Mayo nga plastada ang ginapahiwat ng mga kunano nga mga hiliwaton nga iya sa gobyerno kasi daw ginapinahan taya bala ang pumuluyo nga paulanan taya initan ang muna nga klase sang serbisyo ang yatag sa aton mga pumuluyo nga maparegister pabayaan ta sila sa dalanon kaya kung wala iya ang kapulisan wala ang task force disiplina wala ang city legal kag wala ang bitaw ginabos siya ang gwa kadaga sa hindi naman pwede mapabayaan sa kapulisan hindi man pwede mapabayaan kasi ang ginapatuman nga health protocol syudad ng Bacolod depindiran gid sa local government proteksyonan gid nga may ginaway kita nga pandemya wala labot sa mga ginapatuman nga registration di amo na siya yang hindi gid kapabaya ang kapulisan ang city government sa Bacolod buligan gid ang kubilik tani amo na bala nakita tang mga nagakalatabo nga daw hindi gid amo man so medyo tapos na ang inyong sakripisyo sir sining sa Comelec anong target nyo naman nga mga areas diri sa Bacolod nga matawag naton if COVID-19 is concerned sir after starting on Monday or tomorrow
Kasi ako naman mo, mabalik kita sa normal sa nga hilikoton, no? Maglibot-libot, kag magsaway, kag magtikit sa mga daw hindi nagid masaway ang atong mga kauturan. Ara gid nga mga nagakalatabo nga kampante nagid katama ang atong pumuluyo. So wala naman nag-obserbar. Kaya nakita naman, no? May mga tipon-tipon nga kalatabo, may isang mga ilimnan nga isaan nagakawat-kawat nga baligya beer. Amo na sa rampant na sa subong. Kabudlay bala patuman ang ekonomiya kag ang pandemya kay ang pumuluyo ang mga negosyo sa matuod-tuod nagakalaputo gid man nga aksyon rayan. Kadamo kita sa kilala nga nagakausdang gid yan, no? Kaladulaan obra ang pumuluyo. That's why ang gobyerno kung isaan nagapabulag-bulag ng malaki, kung mapigado ang tao kapag rebelde, mapiktuhan man ang tanan-tanan kasi wala naman sa kauno ng pumuluyo kung magtama kita ka-istrikto kay masiling sila. Kasi ano na lang kami kay wala na sirado ang amon ng mga restaurant, sirado ang amon ng mga barbershop siya kung ipatuman tagid ang tuntuon ni Juan. That's why balance naman, no? May dutay man ta konsiderasyon sa aton mga pumuluyo nga medyo may style man kami nga medyo may education kag tama na gid ka sa lawayon amo na lang mo ginatikitan amo na sa kakatabo pero kadamo gid ya sang violator kung aton lang gid ya sabi ng mga kabataan nga nagaginuwa nagabaligya sa kilidalan sa mga sibuyas Bombay kulano na lang na wala na suksok sa mas di sa kadako sang Bacolod hindi taman malikop tanan sa aton mata kay hindi taman mabantayan ang tanan ng kalatabo nga nagabayolin sa protocol. That's why kinanglanon ta ang kooperasyon sa tanan-tanan katulad sa aton mga barangay officials, purok president, sa aton nga mga delikatan. Ang aton mismo nga lawas, aton nga itanawon nga nag-observe kita sa protocol, hindi tapan pag-isalig sa gobyerno kung sa kasino nga task force nga sawayon pa kita kaya para manitanan sa kayuhan ta kag magpapaksin kita kaya mo lang programa sa atong gobyerno nga makabalik kita sa aton ekonomiya nga para makabangon kita ang tanan-tanan makaubra muna siya. With that, sir, dason si Mana may interview taliwat sa inyo. May connection naman ini sa nagahilapit nga kwan nga Paskwa kag bagong tuig kay I'm pretty sure dagsa naman yung tao sa aton sining downtown kag mga mall sa Bacolod. Salamat sir, may gabi mabuhay ka sir. Yes sir. Salamat man Aksyon Ryan, salamat. Action Firing Line. Las 8:49. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. May gabi lang sa kay JJ Silonga, Action Radio dapat kagahon bawal na ang pila kay may curfew. Amo to hambal ni Sir Taba Linggo, may consideration man sila. Kaya kung gusto ho nila, maubos panakop ining last 10 pala sa gabi, nagalinya na. Pero why naman na? Tapos sa registration extension. Star Mayo, Action Brian, more than diri sa Amerika, tanan sunod gidayon hadlok sa COVID. Amo na follow and observe agid kamo ahay damo pa sabay wala gid sunod. Si Ana Sinoro, keep safe lang Action Brian, God bless us all, thank you kid. Si Jocelyn Dimondis po may gabi and si JJ Silonga magya dapat tanan nga mall tani SM Yala extend nila galing wala na tapos na tinga galing hindi tagid mabasol ang Comelec Black kay do isa naman yung katuig nga rehistruhanay mo. Ambot ko nga ang ari sa pinaka last minute ini sila iya naglululinya. Damo pa wala rehistro taga Bacolod pa tumandok pa ang wala maparehistro dapat priority ang taga Bacolod hindi ang voter transfer. Si Arniel Gonzalez, Action Bright, thanks a lot gali sa Western Union Thailand kay nagkanto kami kagina sa Philippine Embassy sa Bangkok, nag-provide sila 500 food packs para sa aton mga kapwa Pinoy diya nga wala sang obra tungod sang pandemic. God bless us all, Action by pati sige pangita ka mo obra gida kay para may obra naman ha. Si Barriuga Ray, salamat gid no. May gabi kay indayan ko na sige. Ibon, ambal niya. Okay, nabasa ko na, no? Ang kawat ko nung mulak ito sa Morsyaw. Amo na ubos na ang number, wala pa cater. Ang ibang luoy lang taga Bacolod. Vida Abaw, thank you sa pag-monitor.
Sige, balik ko dugay, das 8:52. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company,
May ara man niya lain-lain sila nga nagagalan. May ara ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transfer. Sa Action Radio, kaupod si Action Brian Morgan. Why na kita oras sa aton sa nga pagpangalagan baka Action Standby, sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes sa amo man gyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Action Radio. Sa Bacolod,